Sa Bugasong Antique, mga nagasuporta sa napreso nga alkalde sang Bugasong nga si John Lloyd Pasete nagpatigayon sang silent protest kag prayer vigil kagabi sa tunga sang impormasyon nga magapungko ng iyang kasumpong. Nakatutok Josel Huesca. Subong hapon ginpatigayon ng hearing sa RTC Branch 64 sa sala ni Presiding Judge Mario Andres ang ginfile nga writ of execution ni Anay Vice Mayor Bernard Pisayco. Natuhoy sa co-warranty decision sang korte nga nagdeklara nga void o kon ginbaliwala ang proklamasyon ni Pasete nga nagdaog alkalde sa Bugasong sang nagligad nga eleksyon. Ang ini nga desisyon ang ginapila sang kampo ni Pasete pero ginadoso sang petitioner nga ipatuman ang desisyon bisan may apila ang respondent. Gani nagtipon ang mga supporters sini sa atubang sang munisipyo kahapon tubtob magabi. Magluwas sa pila nga nagtipon sa Hall of Justice nagligad nga Hulyo 29 kag ginsulit pagid subong nga hapon samtang ginahiring ang petisyon. Vice Mayor, ba't na lamang ng imong kapirdihan? Hindi rin magpagamo. Yara man nagaupod sa kausang acting mayor sang Banwa. May mga challenges nga nagaabot sa nang parangakuan. Ginapanindugan kang ng mga supporters, kang aman mga supporters nga tana i-dependeran sa kausa nga diyan. Tuman ang pagpasalamat sang asawa ni Pasete sa mga nagasuporta sa ila kausa. Salamat kay madurdurong salamat kabay pa nga hindi niyo kami pagbayaan sa kausa nga dia. Badayon nga napreso si Mayor Pasete matapos na convict sa paglapas sang Comelec gun ban. Balita halin sa probinsya sang Antique. Josel Huesca, 1 Western Visayas.